Panguluhan liwat magapatigayon sa vaccination rollout sa Sabado kag Domingo. Alkalde nagaapila sa mga ginikanan nga dalon ang ila mga kabataan. Nagapanawagan si Mayor Jerry Treñas sa mga ginikanan nga kung mahimo magkooperar sa vaccination rollout nga ginapatigayon ilabi na para sa nagaedad 5 tubtub 11. Suno kay Mayor Treñas, kinahanglan nga mahaylo sa mga ginikanan ng ilang mga kabataan bangod libre kag epektibo ang bakuna sa COVID-19. Dako man ang mabulig sang bakuna bilang proteksyon sa sulod sang balay kag sa komunidad. Suno sa alkalde, kinahanglan pa sang maid-id nga kampanya sa barangay para magdamo ang nagapabakuna nga kabataan. Mahinay, lipay lang ko kay steady pero very very slow, no? I think we should do it faster. Amo na nga kinahanglan gid kita makampanya sa aton nga mga ginikanan nga dalon nila ila kabataan para makunahan. Angot siniliwat naman nga magapatigayon sa vaccination rollout ang lokal nga panguluhan sa maabot nga Sabado kag Domingo, Pebrero 26 tubtub 27. Tatlo ka sites ang bukas para sa pediatric vaccination. Iniamo ang Mega World, SM City kag Robinsons. Mayara naman kita ang Lunes kag Martes why kita ya sa aton nga regular nga vaccination, but Sabado kag Domingo mayara kita. Magapadayo naman ang vaccination sa district health centers para maserbisyuhan ang kutob sa maluyag mag-avail sang bakuna o kon booster. Ang vaccination rollout sa syudad ang nagapadayon sa tinutuyo nga malabot ang tanan nga populasyon para liwat nga makabangon ang ekonomiya kag balik trabaho ang kutob sa naapektuhan sang pandemya. Carmela May Rodrigo para sa Level Up Patrol. Mayor Jerry Treñas, gilayon nga naghatag sang bulig sa mga biktima sang sunog sa nagkalain-lain nga lugar. Financial assistance igahatag man sang syudad. Madasi nagpalabot sang bulig ang lokal nga panguluhan sa mga biktima sang magkasunod nga sunog sa syudad. Suno kay Mayor Jerry Treñas, gilayon nga naghulag ang Iloilo City Social Welfare and Development Office para mahatagan sang panguna nga kinahanglanon ang mga pumuluyo, partikular sa La Paz, Villa kag General Hughes. May intervention man nga ginhatag kaangay sang counseling sa mga naapektuhan. May ara na kita nga ginpadala to. May pagkaon kita ginpadala. Subong adlaw ga pangita na ang aton nga opisina sa kawayan kag mga trapal para makasugod na sila paubra sa ilabalay. And may ara kita financial assistance para sa mga totally damaged kag sa partially damaged. Dugang pa sang alkalde, ginahikot na ang bulig pinansyal para mahatag sa mga pumuluyo nga naapektuhan sa pinakamadali nga panahon. Nagapati ang alkalde, importante nga mabuligan ang mga residente bagod man sang pandemya nga ginapangatubang. Apang sa piyak sini, may panugyan man si Mayor Treñas sa publiko, ilabi pa nga pasulod ang summer season. We really have to make sure nga ang aton electrical connection napacheck tagid, no? Sa masunod nga bulan, ginalauman ang mas lapnagon nga kampanya sang Bureau of Fire Protection kontra sunog, bangod sang Fire Prevention Month kada Marso. Kevin Patrick Casipe para sa Level Up Patrol.